Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:09. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May mga ganaman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado na kita. Way kadasig lang sa petsa naton, petsa 22 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Aksyon Hotline! Yari na kita sa ikaapat nga Sabado karon iyang ikaduha nga bulan. O kumusta kamo masuki namon na matag palamati sa kanginan? Welcome na sa aton sini nga pagpangalagad tubtob kita. Takna alas 9 kinsi karon nga aga. Aksyon Hotline! Mabatyagan ang pagtupas ang pagpanaliti umpisa pa kagabi sa palibot sang Metro Bacolod. Bisan na karon nga aga may ara gihapon sang tuman kanipis nga pagtupa sang taliti ina bangod of course ginamantayan ta no kay may ara sang ginamonitor ang Pag-asa sa karon kon weather disturbance sa palibot sa pungsod ang pagambalan. Pero pasalamat kita at least tulo taliti o kon manipis nga pagtupa sang panaliti lang. Aksyon Hotline! Pero hindi kita magatag kumpiyansa kaya mun ni masaming ginatunaan o ginahalinan sang trangkaso kag iman pa nga balatian. Aksyon Hotline! With Aksyon Henry Spulgar sa technical side, back up naton karon nga aga sa Aksyon Dorel Kabato, Aksyon Elry Dotilio. Ako naman Aksyon Artay Hupon, checking in, tubtub-tak na alas 9:15 karon nga aga, nag-abi-abi kita sa aton nga maka-aksyon nga nagamonitor hindi lamang on air, kundi lakip na sa online, sa tanan nga mga nagatutok, pagi sa Facebook Live, sa Aksyon Radio Bacolod, pwede ka mo makapadala dira sang inyong mga mensahe sa aton available nga chatroom. Aksyon Hotline! Kung wala ka internet connection, wala ka Facebook account, pwede gyapon makapartisipar pagi sa magpadala sang inyong mga mensahe sa aton sini nga text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sini nga text hotline 0938-225-5017 sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1,
Ari ay, ibaluon taning update karon parte sa sining ginahulat dira sa banwa sang Ginubaan no sang LGU resulta sang fish and water sample analysis hagagi na patigayon angot sa mga nadiskubrihan o kung nagluntad nga fish kill sa mo nga banwa. Magin padala na bala no nakabaton na bala ang local government unit kung ano ang analysis na nungin tunaan sa sininga insidente. Isa ka simana antes ang plano nga pagpatuman sang no segregation, no collection policy sa Bacolod. Kumusta ang kandaan sang tagsa ka mga barangay kag mga stakeholders? Ibaloon ta na karon kay silinggani diri sang business sector. Ang no segregation and collection policy, nami ni siya. In fact, this is a long overdue nga sahi sang kasuguan. Dugay na niya nga kasuguan ang may problema lang ara sa implementasyon. Isa kasi mana nga nabili ni handa ng tagsa ka barangay o ang mga negosyante handa naman. Hinakaron check karon ta sa aton sininga pagpangalagad. Plus, sa National Ibalon ta ang pinaka-latest kag ang palayag diri sang isa ka senador ang ti may ara sang chronic crisis nga nagaluntad sa judicial system sang pungsod. No? Kay dutay may kakulang sa mga judges sa mga korte. Tiyan mo na kung problema ti kahinay sang judicial system naton sa Pilipinas. Pila lamang ina sa aton mga talakayan karon yang aga kag pilaman ka mga update karon sa mga nagluntad nga mga insidente no mga crime stories nga aton sini i-follow up man karon nga aga diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Naunahon ko lang party no segregation no collection policy. Now ang barangay of course nagamat-amat naman sila yung daan meeting nagligad pa paagi sa ila sining nga presidente ang Association of Barangay Captains agod nga i-discuss ang pila ka mga dapat nila himuon no since nga tinagahilapit na lang ang implementation. Sini actually baka pila ka beses na ang gobyerno sa siyudad sa Bacolod nag-attempt no nga umpisahan ang implementasyon sang Republic Act 9003. Ambot ko na no ini kung mahatagan pabla ini may tsansa pabla nga mapatuman ini diri sa Bacolod kag sang tanan nga mga local government units nationwide. Kaysa naibaluan ko amo lang ning kasuguan nga nalumutan na kag nagdugay naglawig na pero way gihapon ini no maaktuhan iya sang gobyerno or 100% nga napatuman ang implementasyon nationwide. Bayo pa gani ito ang clearing operation na ginmando sa Malacañang kay at least nag-comply ang mga LGU. Pero tingala ko partitioning sanitary landfill and implementation of solid waste ining Ecological Solid Waste Management Act damo mga LGU nga nabudlayan kag daw na matyagan ko daw hindi gid masarangan nga mapatuman. Para sa akon nako mabulig sini nga number one kon ang aton sining mga basura no ang pumuluyo ang publiko magasunod sa sining regulation kag ini maumpisahan sa tagsa ka mga balay o puluyan, tagsa ka komunidad. May sanitary landfill nga ginggastuhan ang City of Bacolod, no? Tita na mo na nanong epekto sini? Online sa hotline. Ang mga barangay kuno handa na ang botong mga negosyante diri sa Bacolod. Anong reaction nila? Joining us this morning is no less than the head o taga-pamuno sang
Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry or MBCCI Executive Director. We have Sir Frank Carbon on the line. Sir Frank, how are you? Good morning. Art na yun agad. O may inaitingog mo. Subong, kumusta, Sir? Batiyo na? Oo, mahinay-hinay. Ako ang sulod na mayo da. Hello? Okay lang yan, imo sulod, Sir. Okay lang yun dyan. Sige. We have the Chief Executive Officer of the MBCCI, Sir Frank Carbon. Sir, next week na, 1 week na lang nabilin, implementation na diyo sa Bacolod sa no segregation na collection policy. Anong paglantaw ninyo? Ano ang i-take diri o ano para sa mga negosyante? Is this a welcome development? Kag kaya tanay? Segregation, no? Kag collection sang atong basura. Okay. Isa sang pinaka-importante nga buluhaton sa atong lokal nga gobyerno. Kay kung hindi ka ma-properly collect ni sila kag ma-process, ang number one siniklag after taranta nga drainage, ang resulta baha. In fact, ang may meeting kami next week, water summit na ang amon meetingan. Iya na sa probinsya, sa Negros Oriental, o pod ang 3rd district. Ang tatlo nga problema nakita namon is number one, water scarcity. Okay. Water quality. Kang ikatatlo, flooding. No? Flooding. May scarcity kung may flooding. So, The problema ta tubig, Sir Frank, no? siling ko ga problema ta supply tubig, pero ga problema man ta sa baha kung mag-ulan. So, we're trying to reconcile that next week. No? Baha pag magulan. So, pero way ta tubig nga gina para sa aton nga potable water for household, agriculture, kag sa aton nga industries. So very good din ang giyo sa aton syudad nga i-revisit nila niya ang segregation. No? Kay number one, kung properly lang segregated, kag makolect properly, in short niya magadto sa mga drainage ta, kag mag-clog up, kag magason baha kita. Very good ni namin ni. But siguro, basi kinanglan man, i-revisit ang layi sa syudad, gagasiling lang na dapat ang plastics na ginaputos, biodegradable. Kadamo na nasubong sang nagagamit, especially ining aton lang ng mga food chain, ang McDonald's, no, gagamit na sila mga karton, plastic, except ang ilang mga water cups, plastic pa. Kung nakita ko sa merkado, puro pagyapon, hindi yan siguro plastic na hindi degradable. So, kinanglan, updan Manila, no? Oo, and everything. Oo, para nga ma-solve na nito tayong baha ta. Oo, and everything. Oo. Okay, so happy kami kay kung baha ganing imo lugar, ang imo lote, ang imo commercial area, why gina? No? Oo. Pero sir, sa part iya sa mga business, sa grupo ninyo sa MBCCI, wag man problema kung implement na kagsugdan na by March 1 ang stricto nga pagpatuman sa no collection or segregation policy. Ang pagpatuman sini sa segregation may very minimal man ang cost, no? Mabutang lang kami damo mga bakal kada sang i-segregar mo da ang imo nga basura sa madunot kang hindi madunot kag hopefully ang aton syudad ang kolektor pag mag-collect sila segregar Manila hindi kay segregar namon pag i-dump siya lang ka lugar mangyapon sa i-dump sa amo mangyapon mix mangyapon. Oo, i-mix lang po nila. Tigabay nga makita. Kita mo na nila siguro na isigregar namon. Pag-abot siyang basuriro, ihabuya mo lang sa isa sa ilan na dump truck nga tingob mangyapon tanan. And everything. But this is a good move. May kakalipay ginayang slowly nga itong syudad. Sige na review siyang mga layi nga environmental kay ako na siyang problema sa environmental na subong no? Kasi images will help solve flooding. Kag ang contamination man sang aton nga tubig nga sa dalom. Gadutay tubig i-contaminate pa tungod hindi proper ang pag-dispose kag pag-treat sang atong basura. Goodbye, plakad law inigaway kita away kita sa tubig ilim nun ta. Correct.
Na amo nang isa ka problema kag pinaka-worst kon mismong ilimnon naton nga tubig amo niya ang magproblema kita kun din makuha. Oo, dako na problema ang tubig. Ngunit lang adlaw ang gira, tubig, hindi na oil naman Gani man. Pero subong sa dalagan niya, no ma-shift lang ko very quickly, sa basiwa na no mambal news ni kido, okay naman kuno, no naulat na lang ang OGCC nga desisyon and then permahanay na sa contract, Sir Frank. Art, ang imo sulod siya, dagig ka hinay, pwede mo makuha ng imo da volume sa imo kuha, speaker. Subong, sir, babatian mo na. Hello? Sir Frank, masaylo lang taguro sa piyak kalinya, hindi tamayo mabatian ni Sir Frank sa aton diri nga communication para at least mangin talunsay no ang aton sining pagsulod. Action Hotline. Kay hindi siya maikbati no sang ginapamangkot naton siya para at least matayo yun tanino kay timbasiwa subong damo sa mga ginaistoryan no pero collection of garbage ang plano ipatuman sa city nga no collection no segregation no collection policy actually pila ka tuig na ni nakaligad no nga hindi man gyapon mag-comply why gyapon mapatuman nabudlayan, no? Bisan din man nga LGU sa bilog nga pungsod Pilipinas, pila lang niya ka-percentage ang nagapatuman sini. Action Hotline. Teresa Bacolod, nag-invest naman kita, no? May ginpatukod kita nga cell number 2, no? Sa sanitary landfill, tikanugon nga kung hindi ni may-utilize o kung may-utilize man, mix waste yapon ang butang mo. Sir Frank, sorry gid, nagsaylo ko sa piyak na linya. Kumusta? Batian mo na ko? Sulod mo, o mayo na. Sir Frank, kumusta? Partiya sa Basiwa, bala kay may mga update man sa Basiwa. Nga subong jo, tayo na lang nga tingko ning ginaulat, daw madayon na gid ang joint venture project, pero ano paglantaw nyo sa niya sa mga sanay sa mga negosyante, kaya ang mga stakeholders ng iban sa mga reklamo nga kulang kuno proseso? Ang amon niya nga nakita is kakulang sang transparency sini isang proseso. Daw wala mapabalo sa especially sa consumers. Kaya the end of the day, ang kuntas ni isang ila ginabuhat sa consumers mo maapagas. Kaya ang amon pamangkot una-una gid is ang ano bilang dalon sang service provider o sang partner sa joint venture, sa lamisa sa joint venture, ano i-contribute siya? Okay. Munang una gid do tambalan. Ti joint venture mo, ti may joint venture, kuni duwa ka parte. Are nga kon nga parte. Imo anong parte mo kay tingbunta. Okay. So hindi klarado anong dalon sa lamisa siningkuan. Ikaduwa namon nga pamangkot. Well, this new venture company sold some problema sa Basiwa, which is number 1 is wala kita water source, kakulang sang tubig. Ang atong tubig, kulang na, ginahaboy ito pa, masolve ni nibla ang galagan 30, basi 40% na ni non-revenue water, ining leaks mo na. Okay. Amo na nga solve. Will the pricing be konsultahon gyapon ang tao, hindi na. Kay subong, sa present yung sitwasyon, kung may price increase, ginakonsulta ang tao, kag gina-regulate na sang luwa. Okay. No? When this why na ni consultation, diretso na lang na everything. Mga kadamo question, nga wala bala ma-discuss. I don't know kung sa inyo radyo na-discuss nyo na. Pero kami, wagi kami kabati. Kapangita kami papel, way man kami makita na papel. Tiyan mo na ang problema, paano tayo na ma-discuss thoroughly kag ma-painsin din sa public because igo ta ni may baluan na kulang na lang ang green light from the OGCC or the Office of the Government Corporate Council and then ti dayon na ya mapermahanay na amo na gani siling ko transparency amo ning ginakinahanglan tani isang tanan nga stakeholders. Correct. Si Why ginaya? Ginawayan gani na subong dito sa Kongreso. Kung anong gablang gamiton, public utility o public services. Gani. Amo niya paglanto, either public utility ka or public services, the same thing. At the end of the line, ang komunidad sini ang mabaga, no? Ang serbisyo kag bayad. Tiluyag dapat pabalon ang komunidad
nga magabayad kag amo magasustina sina sa ang district na o whatever company na din, di ba? Okay. Without what, there's nothing. Kita ang pinaka-importante mo. Tingnan lang pabalod, konsultahon mo kita. Whether private mo na siya o public, this is still public utility o public service gyapon, no? Tubig, gisling man ang galing natong presidente. Ang tubig yan na siyang gobyerno. Hindi niya na paghimuon ng commercial commodity, no? It is for all. Okay. Iya mo nang hambal ya, base ka man naguro, no? Hindi niya commercial commodity nga for buy and sell ninyo, ha? That's supposed to be ang tubig, iya niya sang state, iya sang nasyon nga supposed to be, it should be available sa tanan nga tawo. Okay. Right water is a right to moderate, so tanan ko no to have ko no clean water. So. Ti galing ang problema subong kay the why gid blaga konsulta nga mo ni ganing plano karon sang amlig tubig ang grupo nga may ginaimo sila nga initiative nga at least tani matalupangdan man lang kag sa uliti dangop kid sa korte ni kay why na mahimo mo kay sige lang niya nga ang dalagan bala sang ila sining kontrata transaksyon niya sige without informing the member consumers kung anong ginaistoryahan nila. Ti siling ko ti patulon na lang ni sa uli sa aton kung ano ginmanda ang lain way labot sa mga employees dira sang basiwa nga maapektuhan ting aton gid nga balayran sa uli kag kun insakto to kambal mo ano gi ang papel diri sang prime water nga ni sa uli para sa basiwa nga mapa-improve bala pagsulod nila di pag joint venture ni may gabosawak kag tinlong tubig ta. Amo nang ang una gid nga pamangkot naton. Kung gapangita kita iban nga partner because may luyag kita isolve na problema. Di ba? Hindi lang kay sulod ya, amigo kita. I love you, you love me. Okay. Kundi kung gapangita kita partner because may nakita kita nga problema, nga ang partner ta masulod, makabulig solve. So, una problema, ano nga problema ang luyag isolvahon? Okay. Ini nga joint venture bla makasolve. That's why luyag tambalan, ano ang dalon sang partner ni sa lamisa sa joint venture company. Amo na mo, nga una gipamangkot. Ako basiwa aring ako nga dalon. Imo anong dalon mo? Kung magkuporbi kita, titirmahan na kita sawa kita marriage contract. Di galing lapit na No lang marriage contract man mo, partnership mo. Galing kita nila ini pag ini nga sitwasyon. Sir, may mga plano magkamo ngay muon nga mga tikang diri bangod nga daw why ginasapak dira sa mga officers, board of directors, ang mga concern sang mga stakeholder? Amo na at ilos kami. Kasi namon, hindi ka mo gani kahatag supposed to be tani ara na sa ila nga kwan panawag bla nila na website. Okay. Mandatory na mo FOI bla. Freedom of information. Hindi namon makita. Okay. Kasi namon makigan lang kami sa ngamon mga board of directors matubang kamo sa inyo. Tapos why man kami magkwaon nga information. Which shadow ka sekreto kuno Okay. Ambot ano nga sekreto. Kasi namon at honestly Art at ikwan dere kami kung anong buhato namon. Pangamuyo na ang gabay pang resulta sini is better than what we have now. No? Biskan hindi ginman excellent, better na lang than what we have now. Wala gid daw blanco kami, daw blanco solid blanco panahon bakod gid bunggo kami bunggo. Sige. So anyway, thank you so much for the time, Sir Frank, and good morning luwat sa imo. Sige, may nga Action Hotline. Ang Chief Executive Officer, CEO sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, sa implementation sa no segregation and collection policy nga target sang local government unit sa Bacolod March 1, waya problema sa taga Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Siling ka ni Sir Frank, niya tinidugay na ni in fact siling nga hindi lang kay ang problema sa tubig ang istoryahan sa ulihi upod sa amon grupo, kundi pati na ang pagbaha. Tisiling nga isa sa mga nagakos ang pagbaha, amo ini ang mga panglapta, no, gintunaan sa pagbara sa mga plastic sa drainage system. No, bangod nga ti
ang implementation kag regulation sang segregation sa basura way mapatuman. Di way problema sana sa mga negosyante, no? Ang implementation sa segregation o collection policy tiyang sa barangay subong ano kamukanda ya. Naumpisa na ang pag-inform sa public nga dapat starting March 1 ang pagpain sa basura sugdan sa tagsa kapanimalay. O, ina nga ito ni Baloon. No, kag bantayan tani kay importante nga pag-umpisa sa March 1, ang compliance must be, kung hindi gid man 100%, at least hindi lang ma-failure. Kay kanugon matapos nga mapatindog kita, gastuhan na ton milyon ka pesos ang sanitary landfill, ang himuon na ton mixed waste yapon ang iula to. Ti kundi nagruya lang kita klawas ta. Nagala pa kita ka-develop dira sang sanitary landfill kung hindi malang yapon maulaan ina sang insakto abi nga pagsunod sa ginatawag nga RA 9003 nga implementation. May na lang natani na bakal kita kalupa o kondukta da nga butangan sa mixed waste. Why pa kita ng problema? O time na lang nga mag-compliances kag mga requirements ka dapat ang tumanon sa syudad. Gikan iya sa mga national government agencies. Hopefully, nga hindi naman mabutang sa alang-alang kag problema ining targets ng city nga implementation sang RA 9003 paagi sa no segregation, no collection policy. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo.
balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa
ang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:49 na. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa Gyapon. Diri kita sa Sabado nga presentation, February 22, 2020. Action Hotline. Ang mga mensahe nyo, pakaronan tayo na nung nagpadala sang mga mensahe via Facebook Live. Karon lang dugay-dugay palihog kay hatagan dagin na hustisya. Amo man ang nagpadala sa aton sini nga text hotline. Ako mo dahon tagin na. Action Hotline. Rami-ramion ko lang ni kay we have on the line the Mayor of Hinobaan. Gi-check ko lang sa iya kay kundi may ara sang nanotisyahan o kung fish kill dito sa area sa Hinobaan. I-check ta ko na nung latest sini may mga result na sa fish and mga analysis sigin patigayon tubla mga sample analysis sigin kuha. May result na kag nano naman may ara gyapon recorded nga nagluntad o nagaluntad dira nga fish kill sa Hinobaan. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Mayor Ernesto Strauss ang Hinobaan mga ka-aksyon. Mayor, good morning. Live ta subong sa Aksyon Radio Bacolod sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Good morning sa imo, Mayor. Good morning, partner. May aga sa tanangin nga tagupalamati sa Action Radio, especially sa bantog na programa. Bawo, salamat, Mayor. Partner Art Tayupon, Bawo. line. Oo, dugay na tawag ka kita ay kidlaw ko na sa imo bla. Manggani, oo. Hindi, Mayor. Ma-check lang ko ay kay kundi nagliga nagwa ning balita no nga may mga natalupang dandra nga nagkalamatay nga isda nga do kadamo to nga mga sa isang isda. Nanong latest sini may result na nga napadala sa office mo as part sa nging conduct nilang kuan nga analysis ba to, sample analysis sa gingkuha nila da. Yes, partner, sang Wednesday morning amo na balaan nga may mga nagklamatay ng mga isda sa may bukana na yon sa Barangay 1. Okay. Sa suba sang Hinobaan kag tinag-action kita dayon pagi sa pag-response sang taga Department of Agriculture sa Gaendro. Nag-request man kita sa dinar sa pag-facilitate sini. Nagkuha kita sang sample kag ginpa-analisar naton sa BPAR. As of now, wala pa gid ka abot ang ang resulta. But wala naman amo lang to bes ang aga lang to na kuno naton kag wala naman to why na sa dayon sang natabo, no. Pero sa gihapon nga nagpakandak ta investigation kung ano gid ang ginhalinan sang nagkalamatay nga isda. Either may nanghilo or alin sa small scale mining sa babaw na yon. Kay kabalo kita ang pinaka-gid uluhan sa kubasang Hinobaan, ara man na dira ang mga small scale mining. Abot ang balon may mga small scale mining giman is babaw diya, Mayor, no? May ara. So amo na isa na siya naton nga ginalantaw base kon may ara ba lang nga nagula sang ilang waste materials nga nagamit kag nakalambot sa uluhan sang suba. Kagamotong intonaan. Pero so far, negative man. Kag mahulat kita sa
resulta sang findings sang BIPAR kung ano gid ang ginkamatyan sa mga isda. I see. Ti amo na no at least ti kabay patani kon mapadasig man ang result sinempre may baluan ta no kang mapasabat kung may aragin man sang nagula sang waste materials sa tus babaw or may iba na iba si bala matuod may nagpanghilo na mayor pero why nagid man no sa natalupangdan nga daw may nagakalamatay pang isda. So far subong negative na partner Art. Padayon kita nga nag-monitor dito. Especially sa area sa siling naton man to sa small scale mining. Siguro may mga puro-puro nga daw alin kuno sa nang pang-spray bala. Base man no. Alin sa talamnan. Pero so far mga restaurant lang na ba. May bulan tagina ko anong findings ng BIPAR. Sige wala to na muna pero ma-ship lang ko very quickly. Kumusta ang inubaan naman nga? Pagkatapos to doon nadula tong shipyard nga patinlugon na lalo. Tumadayon pa to da? Subong partner, hindi man ko makahambal nga hindi madayon o kung madayon kay amutong balagya po ng hambal ko sa imo nga may legal kwan pa, no nga problema. Pero kung madesisyon na nasang korte, kag ma-open for business na, this is 300 hectares for economic zone kag damo-damo ang investors nga masulod mag-invest masulod. But ang ako lang partner ang aton di sinuban ang aton Philippine Coast Guard Academy ari na naya. May training na tadi subong nga mga 800 plus kabilog. Damo na gali. Dati dugang na nung balantayan taman kag dati sa pag-maintain sa vision order day. Okay, oo. Mayor to di ko no nagaguluwa blang report. I-confirm ko lang may na kay na i-take advantage kun lang ning opportunity ni. Tuod din ko no nga daw nagsaylo ka na sang political party. Wala ta partner sila nga nagsaylo kasi nga masaylo pa ta kay last term ta naman eh. Oo gani man. Oo kay silang nila nga batian ko abi balita sa Capitol hindi although hindi ko yan naga-cover sa Capitol si Axon Marlon. May mga nagulong balita niya si Mayor Estrabla, ara na nasubong sa Lab Negros. Yung kugaw, anong takong kalanabo? Tuod na? Partner, wala ko yung katulok sa sa political party. Ang inatulok ko serbisyo sa Pumuluyo. Gani man. Kundi kita maka nga pagkahatag sang kayuhan para sa Banwa Sinuban, para sa Banwa sang ukon sa mga Pumuluyo, dito kita. Now, tungod guys sa nagdigat ako man aton paslamatan sa kay Gobernador Maranyon kag of course ang aton subong Vice Governor Jeffrey Ferrer sa pagbulig sa aton tipruti ang ginakilala ta subong nga gobernador si Bong Lacson so dapat magrespeto man kita sa iya sa our governor. Gani man kita nga ang tanan ng programa sang naglig administrasyon ginapadayon ba ni Gobernador Lacson. Of course, ara man si Vice Governor Jeffrey Ferrer, partner amo na nga ako niya paano hindi na kita siling kuan pa sa politika kay last term na partner mapahoy na taya. Gani man. Dapat ganina ang imo loyalty to the party will end after the election. No kay inaiya ang imo loyalty to the people. Amo naman na yan ang mag-aumpisa kag ang services naman sa tao. Balik naman ang politika kung lapit eleksyon kapin pa last term mo na gali, no? Last term ko na sila mong partner. Mga daw, nasakit mamladughan ta kay kung din pa na nga last term? Sa last term ta daw may pagsugod-sugod matapos naman ta. Ihatag na sa masunod sa atong kung sino naman ang gusto sang katawhan nga butuhon kag magiging mayor sa Banwa sang Hinubaan partner. Gani ba galing mapapili ka naman sa mataas posisyon o itakbalo in the coming election? Hindi na partner pwede magpasaka kay di kon masilinta sa board nga area si board Tubula kag si board Matso daw pareho ko lang na utod do pareho ko lang na manghod anak hindi ko na pwede bunggoon kay nga tatay na amo na nagbulig takon pa eskwela agod nga makatapos ko sa college. Gani man. Mayor, salamat sa update ha. Kag salamat sa time ginatag mo diri sa Action Radio Bacolod. Good morning kag mabuhay ka. Salamat gid partner Art tayo pon gabay pa nga
makalagaw ka diya. Imo man na di banwa. Damo Gani. salamat sang time ginatag mo sa akon. Salamat, Kid. Salamat, Kid. Good morning, Okay. good morning. Action Hotline. Damo kita mga paryente na sa hinubaan actually, nakag mga primo. May migo ko na singuna vice mayor nila si Jody Bon Octavio ti kuha na siya subong iyan ng abogado, no? Sang timpo naton singuna iskay kita inup danay pa kami na kay nakaagi man na iskay da sa hinubaan. A good politician and a good lawyer, no? Jody Bon Octavio, kumusta ka na paribo dugay-dugay nagway may kita ay? But makilala pa ma-recognize siya pa ko sini kay pag inuptanay namon sing una escape pa kami mo ti subong wala labot nga naganti para nakita duro pang aton sinibukay Action Hotline. hindi na tabla ba kilala no ang hindi lang niya hindi lang niya malipat sa ako mo niyo si paring Chupoy magbanwag ato sa kuan subong sa China. Kay bisan ano ni nga kalawigon sang chimpong way kami kinuptan na hindi ko ni malipatan niya no ni Jerry Chupoy magbanwa no kumusta ka na da pare mayo lang nga pagmonitor halong lang kamo da no sa area sang China na ato nito siya subong sa lugar nga ti grabe ang monitoring sa COVID no COVID-19 galing medyo layo sila hindi sila sa Wuhan no ito sila sa Macau. Pero nagligan to, why mas laging pagwagwa? Action Hotline. Ana Sheila Linas, good morning. Marlon Siginya Kaniete, check attendance lang siya kuno. Bro, salamat kid bro. Good morning. Marie Ivancha, CARP beneficiaries ang pumuluyo sa project ni Strau. FYI, amo-damo delayed, just be fair, Mayor. Sila ni Marie Ivancha. Gamonitor, ito kinubaan maniguro ko. Riaglo Ornaldi Mijay, good morning, Action Radio Bacolod. Watching from Hong Kong, Joem Tibos, araman nga monitor karon nga aga si Julito Padilla Palier, Marang Manit Poblador, Joseph Pacifico. Action Hotline. Salamat gid sa inyo kay Jel Carnaso Saril. Oy, regards lang ko palihog kay paring Clint Saril, no, dira sa kanto ni. Action Hotline. Maman kay nung Nick La Chica, no? Martin Gonzales, pare, good morning. Herna Pamplona Las Piñas, Ronnie Sidayon Gordon, bro, may ngaga. Maylin Didel Villesa, Joy Archibal Landero. Araman ka monitor si Sir Ruben Lugarta sa US. Denny Lambot, Leonora Kusay Cabarles, Jesus Katigan, Anabelia Elever Tiapis. Uy, morning. Ha? Anabelia Oliver Chapis na no sa kay Rowie John, regards. Amorski Firms, Argil Anchita. Mo may promotion ni subong. Kaga dito nakita ko si Sir Argil Anchita doon sila sa Campo Crame. Rio Villasiran, sir, morning. Kumusta na? Si Sir Villasiran nagligan to kita ko sa din siya gani sa Manila manito Action Oliver nga chief of police ni siya to. May mga gimmick man siya mo. Tiyog to siya sa may ginpanagtag siya sang natong activity do February 14 to. Naglibot siya may mga ginapangatag man siya sa mga tao magyan. Believe kay Sir Villasiran. Action Hotline. Araman ka monitor G. Masabio, Crispin Chua, sir, good morning. Paring Bastigirin, kag Toto, Kirobin Mayang, salamat. Araman si Barang Kapitan Randy Carmona sa Maragisumag. Thank you, Gid. No, kay Jocelyn Itabag, Indayjo, morning. Gerly Basister, Richel Arsenio Cobol, Toto Eduardo Espiliogo Jr., Kapitan Juan Soniel Timalayang, no, sang Barangay Kabog. Action Hotline. Red Fox Dilasa II, retired Colonel Placido Hintolio, Jopit Itabag, Nelda Siguanse, Florami Bacole, araman nga monitor si Bunker Jiminay, araman si Uhips Hara. Salamat sa pagtutok. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan
Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Balita, Evening Edition. Aksyon, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, First Portion. Aksyon Reports, Second Portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Balita, Evening Edition. Aksyon, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Attention
Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Ayos, singagawon ko lang ning nabilin, no, o kung ang malabutan ko lang mensahe, no, pasensyagit sa iban nga, do hindi kimandangatan, malabutan ka pagbasa, ta kay, tiperti ka, ano, mayari pa yung pop up nga kaina pa ni siguro sa text messages na to, nilito mabasa, no, pero, ang nagpadala sa ingila mga mensahe diri sa aton sining nga text hotline, sa aton sining nga chatroom kay Maymay Fernandez Estrella. May morning, may nga pagmonitor. Action Hotline! Si Mirin Insya Fabiano, happy listening kay Tita Virgie Insya Kietko. Monitor siya subong sa tindahan. Si Edith Biasca, good morning from Tokyo, Japan. Giselle Franco, good morning man. Mary Grace Eugenio Fermin, Jo Marie Formentera, good morning, ang sunod greet lang. Jenny Perez sa Binalbagan ka monitor gid siya subong. Si John Argilias, raman si Anashela Linas, tisigya. Ayos, ang iban karon na lang kay alang-alang nagitsempo tawa. Karon na lang sa Action BBB program. Action Hotline! Ang aton pagpangalagad karong nga aga buylog ang ginadulong sa inyo sa kaalaman sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo niyan sigurado nga maghatagid sang kasiguraduhan nga malayo kita sa ruman nga balatian o kung masakit. Bangod kay napunan ini sang phytochemicals. Kag ang nami kay kompleto from vitamin A to zinc nga vitamins and minerals nga matag sa lawasta. Hindi man natin makumpleto ang aton pagkaon kanadlaw kay pigado. Pero kung may Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, ti good ginaya. Parisan pagid sang tea. No? Makabulig pa ini para sa paghatag solusyon sa problema naton sa insomnia. Action Hotline! Tandaan na, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and tea. Ang hindi na malabutan mensahe karon naman sa Action BB program. With Action Oliver Pason sa technical side, back up si Action Dorel, kabato ka Action Elry Dutilios. Ako naman, Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.